Halika na, nakadetox ka ba? K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isay Banyorasan, oras sa Pilipinas, alas 9:37. Ang oras, builog nang redulong sa inyo sa Kalwansang, Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa Kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Ginadulong man sa inyo sa Kalwansang
Mighty C, di alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika, DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka ba? Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag manghitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Nakalabot na kita sa 41 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan. May gabi sa bilog nga Western Visayas. Ngayong gabi sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad, sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mula, Arevalo City proper, kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga Banwa, kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo, kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton Nalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate, lakip na sa mga taga-Isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch.
Kinahanglan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Iwat na kita nga mga tarakay man sa nga pila ka mga dagko nga mga issues. Nga top stories of the day. Sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga may nitinit nga nagabaringaso nga mga issues nga aton na pagatalakayon. Para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinahanglan, angin kaupon man aton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilang nga manatipo na nga mga balita sa sunod sang 24 oras. Sunod naton karon sa patrol. K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Sa aton nga piloto Aaron Lloyd Rifuyo gyapon. Kaya man ga drive sang motorcycle patrol gali subong. Samtang inkopon man naton karon mga balita man kag information halin sa iban pa naton nga mga K5 patrol reporters. Ay kantanan sa ilang mga tipon nga mga balita karon sa City Hall. Nga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Balita man nagikan sa Provincial Capital. Punaton si K5 Alexis Galante. Kag subuman maging kaupon man naton karon na mga pila ka mga balita ka information na tipon with K5 Kim Kaluyo and K5 Karen Badilla. Sa kinahanglan naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Sa aton nga news center naton si K5 Sani Punay and K5 Joy Apin. Sa kinahanglan ako naman yung K5 Jun Alohado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Monday, February 10, 2025. Kapit sa 10 na kita subong nga edisyon diri sa aton nga pagpangalagad. Dasig lang sang tiyempo, no? Ito guys mga K5, tapos naman ang bulan sang Pebrero. Basta lang daan sa pizza 28 ang bulan sang Pebrero, ho? Asa kadasig lang sini. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati, kadasig lang sang tiyempo, na ginaalas lang. Kamusta na kamuda? Welcome nato ng ato sini nga mga followers nga mga nagapay-upon na diri sa aton nga pagpangalagad, most especially sa ato sini nga mga nagalantaw na kag nagaupod sa ato sini nga Facebook page sa K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Ngayong gabi lang sa aton nga mga followers sa mga nagafollow karon ka man nagalantaw sa aton, please like and share ang ato sini nga programa. Magdamo-damo magawa mga listeners ta. Masilusyo brama sa 50. Mga K5. Dato sila nga pagpangalagad sa mga pila karon ka mga balita ka information. Ay ginatamyaw tanang galing ato sila nga mga kauturan nga mga nagapulaw pa subong nga gabi. May mga hustisya man ila sila nga pagpulaw sa aton subong nga gabi. Sa mga nagapulaw-pulaw subong nga gabi dira sa tanan nga mga taxi drivers, tricycle drivers, tricycle drivers, tanan nga mga drivers. Ngayong gabi sa inyo tanan-tanan mga sidewalk vendors naton, mga manubaligya sang mani, balot, kopya, manubaligya sa mga cotton kindida, popcorn, mga manubaligya sang Pinoy, balot, tanan-tanan. Ngayong gabi sa inyo tanan-tanan na sa mga sidewalk vendors at sa aton man sini nga mga market vendors na nagkalalain nga mga merkado publiko diri sa syudad sang Iloilo. Bigit sa inyo tanan and subong man nga tamyaw taman ang ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati aton nga mga kauturan nga mga nagapakigupod na nga nagapulaw subong nga gabi sa mga call center agents da mayong gabi sa tanan-tanan nga mga kwan ano pagid abi ano pagid mga
maestra kag mga maestro, mga estudyante, nga nagapulaw, mga mananahi da, mga ano pagit, mga sastri, ngayong gabi, kag sa mga security guard. Ngayong gabi na sa inyo tanan-tanan, kag welcome na sa aton nga pagpangaragad sa K5 Night Watch. Aton karon nga mga pirana ka mga dalagko nga mga balita kag information. Aton karon nga mga headlines, mga ka K5. Diri kita karon sa aton nga mga headlines diri sa ato sini nga pagpangaragad sa mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi. Mga ka K5. Diri kita ho sa aton nga mga pila ka mga headlines. Aton nga mga balita lokal. Iloilo City Police Office nakalista sang anom tanan ka insidente sang basag kotse sa syudad sang Iloilo sang Enero 30 kag 31. Basag kotse. Subong naman ni naguso. Buot silingon sina mga ka K5 na nagdamo naman ang mga drug addict, nagdamo naman ang mga ang mga addictos. Why na sila inugbakal sang Shabu. Amuning rason mga ka K5. Kung nga nagdamo naman ang mga basag kotse. Why na kanon mo, why na mahimo, why na sa mga ginakahadlukan, wala na sa may mga ginakatahapan mga ka K5. Amunang rason. Nga nagamo na haw. Tungod ina mga kakifan sa ginatawag naton nga political will sang leader sa aton nga syudad. Takip na diri ang aton nga leadership sang mga pulis. Mga kakifan way sang kadlok. Araw-araw man nga kadako sang aton nga mga intelligence fund. Pagkatapos hindi mabalaan ko sinong mga nagahimo sini sa mga grupo sa mga basag kotse gang de. Mga ka-K5, makon mo, pitsa 30-31 lang, may anom ka mga kaso. Ang ginatawag naton nga basag kotse. Ay, Maria Ihunis, Pagani sa ato, sino nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. Standby ka mo ha. Kaya ato nakaroon nga pagatalakayon diri sa ato, sino nga pagpakalagad. Samtang sa ibang pinaton nga mga balita, di mapagit ka mga minor di edad. Inguba ang grills sang balay dalayunan para nga makapalagyo. Kanamito na. Grabe no. Mga bata pa ni mga minor de edad ni kay 500. Ini halos sa kalabanan sini sa ila. May mga kaso mga ka K5. That's why pinamutang sila sa may mga balay dalayunan. Siguro naburing siguro sa sulod sang balay dalayunan. Kaya mo na yung rason kung nga nagpangguba sang gris para lang nga makapalagyo. Pagani standby sa ato sini nga mga kauturan kay kuha na ito nagkaroon ng mga follow-up reports. Mga information nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Sa iban pa ginaton nga mga headlines. Former Mayor Joe Espinosa III in-appoint ni Mayor Jerry Treñas bilang special advisor to the mayor. Ay agaya. Ay Ihunis ti garapon ni Santissima. Kabilisit mga klasik balita ni man. Ay pasensya gida suri sa mga tinagahan. Sabi nyo kung nga makabilisit. Ang tawa bala Andreo pamati bla. Mati mayong akon rason. Ang una mga ka K5. Tagan taga mo background Ang una si Joe Espinosa, kung siya nagbulo sa kay Mayor Jed Patrick Mabilog, sang naglakat si Mayor Jed Patrick Mabilog, kay si Joe Espinosa mo ang kwan mo nga mo ang Vice Mayor. So bangod ka naglakat si Mayor Jed Mabilog, mga ka K5, nagbulos ini si former Mayor Joe Espinosa. Dason, ini siya ang gin-announce ang una ni Mayor Jerry Treñas nga siling niya ay sa mga pumuluyo sa tanan nga mga barangay kapitan. Ginapakilala ko sa inyo ang masunod nga mangin mayor sa syudad sang Iloilo. Nya wala sang liwan. Tudlo ya dayon si Joe Espinosa. Kundi tudlo ya. Paglakat ni Mayor Jed Mabilog, kundi nagpungko na si Mayor Joe, nagmayor na siya.
siya naman congressman. Pagabot sa eleksyon, ang ginadawa-duwaan ni Mayor, ang ginalauman ni Mayor Joe Espinosa nga nag-introduce sa iya nga mo magasunod nga mga mayor, mo magali ang kontra sa iya. Sino ini? Si Mayor Jerry Treñas. Yung pamangkot si Mayor Jerry Treñas, Mayor, hindi bala daw in-endorse mo ni si Mayor Joe Espinosa nga masunod nga mayor? Hindi nga kontra mo niyaw. Anong sabat niya? Sabat niya, yaway ko salig sa iya, kahuyang nga klase sang mayor. Wala ko salig sa iya nga mag-mayor. Kapin pa sila niya, pitla ni nga daan. Di ba mo nang hambal ni Mayor Jerry Treñas? Te mga ka-K5, amo nang rason kung nga naging kwentrohanay sila. Duha pa ka bises nga naging kwentrohanay. Sa pagka-mayor. Mga ka-K5, ay hindi kay isa lang gali. Ikaduwag lang nga kontraya ako. Kaya ang hambal, gaway sa salig. May sasalig sa kay Mayor Joe Espinosa. Anay subong mga ka-K5. Ginhimo ya nga ano ning kuan ng title ya. Special Advisor to the Mayor. Yudi Patula, Yudi Kakak, Yudi Kanggaro. Moriones di Garapon, ni Santissima sa kabilisit nga klase sang balita. So kanami ipanglampos computer diri sa Tubang. Kaya na ko nahuya sa kay Boss Doc Ramiro, ipanghawas ko ng mga computer sa Tubang ko mo. Hindi ka mabuisit kasi balita na. Maria Hiunis, di Garapon, ni Santissima. Huwag ka salig sa mayor nga ni. Huwag ka ni salig sa kay Joe Espinosa. Pagkatapos, karon i-appoint mo naman nga espesyal nga advisor to the mayor. Huwisit yun di Patula. Kung pagkilala niya Animales Fuertes. Saka animal nga kasi ka balita ning Maria Yunes ning headlines ni Kwanyo. Headlines ni K5 Jenny ko yun no? Ito na Maria Yunes. Wala ko na Kwani nga. Ito na may ipanglampos kamera diwa. Tawan nyo pala mga ka-K5? Ako yung maghambal ko niya, tuod na yung hambal ko, yung sakto ko yung maghambal mo. Hindi, Black K5 Andre? Amo ni? So ano ang rason nga naging kuha yung special advisor to the mayor? Kaisang una, hindi ka gani, ginikwintro mo gani ni. Ginuntra mo gani ni, kay hambal mo, way kasalig sa iya nga mag-mayor. Kay daw kahuyang nga klase sang mayor. Pagkatapos, Maria Yunes, di Garapon, ni Santissima, subong, kay nagbalikay ka mo, gin-appoint mo siya nga espesyal nga advisor to the mayor, nga law-law ka na yung klase mayor, at iko sa bagay, dapat kinman nga ilisan ka siguro, dapat kinman nga maguntat ka na sa pagka-mayor, at dapat kinman nga ilisan ka, sa bata mo, dapat ilisan ni kay nga, law-law ka na klase sang mayor nga, kita ka pa sang espesyal nga advisor, pagin mo, di Black K5 Andre, mo sinabot silingon daw hindi ka nakasarang sa imo siling nga trabaho da. Hindi ka naman nagkamakasarang sa imo nga trabaho da. Paglayas ka mo da dala bata mo. Lalayas ka mo dala mga kabataan mo. Tapuga nga. Mahulakwat ko na ning building ni Sir Kwani. Hakwatong ko ni ilampo sa taludtod yun nga mga yun Patula ka mo. Visit ka mo klase ka mga leader sa syudad. Pariyo na ka mo ka-visit sa mga tinawo nyo. Ano ma? Ay, sorry, kuwan gali ni. Ari gali ko sa K5 News FM. Kalma, baby, kalma. Kalma, na doy, kalma. Oh, kalma. Kalma. Baby, kalma. Kalma. Ganyan may kabilisit nga klase ka balita bla hindi bla K5 Andre. Salig ko lingon niya guro no pa nag-hire pa isa sang special advisor. Samtang sa iban paginaton nga mga balita lokal, iban pa nga mga headlines, street level individual kag parokyano na dakop sa ginkasan nga drug bypass operation sa distrito sang Mulo. Samtang duhang patay matapos magbungguanay ang angkar-angkar
Kagang motorsiklo, ang motor na bungguan pagid, ang truck sa banwa sang pututan. Ang karya nagabunggo, nagbungguan na sila, tapos ang motor nagbunggo pa sa truck. Ay, kampyon. Amo ni kung kaysa ginahatag tang leksyon, ginalaygay ta sa aton mga kauturan, most especially sa mga nagadrive sang motor. Why mataghampalabi nga daw nahikay kita sa inyo, no? Kay man nagadrive po mo sa mga motor nyo, no? Ay kaya siyempre, amobin lang ng inyo sinimasarangan nga mga means of transportation. Pero, amo ning halos kalaban nga katabo sa tunga sang dalan ay kaya ako nagadrive ko sang dako nga salakyan. Nagadrive ako sang SUV. Ang kalaban nga katabo sinidire. Damo-damo iya sa mga nagadrive sa motor nga mga hambog kag mga tikalon. Pasensya gida, why makoga generalize. Pero damo man sang mga motor nga drive sang mga motorsiklo nga mga mabuot ka mga nami magdrive. Ina ba lang nakaseminar sa insakto ba lang? Pero mas damo man sang mga hambog ka mga tikalon nga naga-drive sa mga motor. Gano pamatyagan mo kung mag-drive sila sa mga motor nila, daw silang tag-iya sang dalan. Nga daw kadako-dako ibala sa mga motor nila, daw kalagko ibala sa mga salakyan nila. Nga kung masapding mo gani, kaluluoy lang gid sila, kay sila malang mismo ang magbalang-balang, kag sila ang magkaratumba, sila ang magkalamatay. That's why, ang ako sini-advise ko ni sa inyo, tanan-tanan halos, no? Sa mga nagamotor, palihog lang ilabi naging kung angkas nyo asawa nyo, angkas nyo mga kabataan nyo, kaluoy ka mo. Hindi ka mo sagi sang patunga, may ara nga alagyan sa kidis sang dalan, nga supposili ara ka mo dira. Pagkatapos, kung pananglitan gani nga pangpituhan ka mo o kung ibusinahan ka mo, balik doon nyo pa ang busina sa inyo, kag tulokon masakit. Pagkatapos hindi pa magpahigad ra magyapo sa tunga magi. Tawa bala kung ano bala. Dapat i-konsiderar nyo man dapat pasunaid man kamo. Ang inyo nga dalagan sa mga motor nyo mahinay. Siyempre, ang mga dragko nga mga salakyan, siyempre kung alang-alang na karoon masunod sa buli mo, o hindi bala, kaya i-konsiderar man kamo. Dapat, alam mo na gid nga hinay ang imong salakyan, dahil sa kilid agi tagan mo, giveaway ka, hatag ka sang tsansa nga makalabay ang mga dragko nga mga salakyan, di bala? Amo na bala? Daw si mga hambog kamo, daw si mga tikalon kamo mag-drive sa inyo nga mga salakyan, sa inyo nga mga motor. Kana siling na naton, why naton gina-generalize? Kaya damo-damo man kita sa mga nakilala nga mga nag-drive sa mga motor nga mga mabuot ka mga maayo kag nagkaseminar sa insakto kung paano mag-drive sa ilang nga mga salakyan. Pero may ara gidya nga mga hambog, nga mga tikalon. Di daw pamatyaga mo, daw si Sinob lang nga tag-iya ka sa dalan. Daw sila pa ang mayor sa dalan nga ang ginagyan nila. Mga ka-K5, siyempre may mga dagko ng mga salakyan da. Kung pituhan ka mo gani, magpulo pahigad man ka mo. Eh, karon kung masalapay ka mo, sala pa sa nakasalapay sa inyo, kag ang malain sinadira, kay okay lang na kung ang malain lang na kung hindi ka mo mapatay. Kung magkalamatay ka mo gani, ti mabalik nyo pa na bala, di bala? Isa sa mga ginakuha nato sa inyo, ginalaygay. Karang kuan bala? Karang ina balang ginatawag naton nga mag kuan lang kita. Mag insindihanay kita sa dalan, hindi bala? Hindi lang tawa. O Ario? Ang duwa kabilog ng mga nagkalamatay nito sa inyong paglanta, di mabalik pa rin kabuhi nila. Hindi na hindi bala? So kanugon sang kabuhi. Kabuhi naton isa lang kapitik, madisgrasya ka. Wala na dayon tsansa nga mabalik pa ina. Kayo kung si Ginoong Jesucristo kakay mabanhaw kay mo. Kung hindi bala kay 500. Tao kita aton iya. Why tsansa nga mabanhaw kita, madunot na gidlang ang aton sini nga. Madunot na gidlang ang lawas naton. Mangin isa na lang ikaw ka ginatawag naton nga memory. Mangin memorya na lang ikaw sa imo sini nga mga membro sa pamilya, mga friends, mga kilala, mga abyan, kag mga kontra. Mangin memorya ka na lang nila once nga ikaw ang madula sa kalibutan, kag magbulag ng imo nga espiritu sa imo nga lawas. Di gani mintras nga kayang-kaya man lang naton malikawan ina, mga ka-K5, likawan nyo na. Di ba na?
So, istoryahan tama na karon mga ka-K5 diri sa ato sining nga pagpangalagad. Samtang sa mga headlines sa balita nasyonal, mga ka-K5, sampaw nga kaso ginpasaka batok sa Speaker Romualdez. Ang grabe oh. Sa mga pila kuno ka bilyon tong insertion kuno sa budget. Amo ning isa sa mga ginpangpasaka nga kaso kontra sa kay Speaker Romualdez. Samtang impeachment trial batok sa kay Sara Duterte hindi pagdalian suno sa kay Senator Escudero. Kag duha ka bag-o nga COMELEC commissioners gin-appoint na ni BBM. Kabay pa ining duha ka mga COMELEC nga commissioner ni. Hindi ka mo madala pariyo sa natabo sa unasang pinayaay sa PCOS machine ha. Samtang DA ginpasakaan sang kaso ang apat tanan ka mga kumpanya bangol sa ginaligar nga agri-product smuggling. Muna mga dalagko nga mga balita nasyonal. Aton magkaroon pagkatalakayon diri sa ato sining nga pagpangalaga. Ang mga balita nga inyo nabatian ang buylog na ginadulong sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX 500 da Superior Antioxidant. Sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagpanamati most especially may mga balatian mga ka-K5 nagasoprer sang balatian katulad sang diabetes, hypertension, Alzheimer's disease, bato sa kidney, mga problema sa mga pamalatian sa atay, mga iban pagid nga mga balatian katulad sang pagdevelop most especially pagdevelop sang cancer sa aton nga lawas. Mga ka-K5, yari na ang Power Duo ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C. Tingduha ka mga produkto mga ka-K5. Ako ning dapat yung kinanglanon naton nga imnon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Klinika DTX 500 kag Mighty C. Mga ka-K5 nga kayman ang ining Klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Bastante ini sang sining mga ginatawag naton nga anti-carcinogenic properties. Ilabi na gid ang DTX 500 agud nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa aton nga lawas. Mga ka-K5 nga nagakos sa ginatawag naton nga cancer. Mataas man kay masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman mga ka-K5 isa ini ka-alkaline nga vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. Amo ning kadamiton sang Power Duo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Ano pang ginahulat nyo? Inom na kita sa Klinika DTX 500 kagang Mighty C adlaw-adlaw. Be protected from diseases. Take the Power Duo of Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. The Power Duo of Klinika DTX 500 and Mighty C. The ascorbic acid and alkaline base nga vitamin C mga ka-K5. Ang akon nga ginainom niya Power Trio. Suyag ko na ipaibalo sa inyo nga akon ginainom matingala kamo nambal kamo nga daway kita lapyo way kita ginakapoy daway kita ginalapyo kadaway kita pirmi nga baratian. Kapati bala kamo nga nag-absent ako dire. Kung nag-absent ako dire importante ginakatama pero wala nagakahulugan nga nagbalatian ako. Kalabanan sina K5 Andre, kalabanan sa mga nagatrabaho, sa mga nag-absent sa trabaho, hindi bala kalabanan ga-absent sa tungod kay ginabalatian siya. Ginasipon, hilanat, ubo, trangkaso, gabalatian. So ngakon, maka-absent lang ko guro once in a blue moon. Ang absent ko na, ina ang rason nga ako mga ka-K5 ang may importante nga ginakatuan kag ipinaka-importante nga meeting sa tiyon sa kagabihon. Amo na siguro nga maka-absent ko. Like for example, sa Webes abi, sa 13, K5 Andre, malisensya na ko sa imo nga hindi kita makita ay sa Webes sa 13, abi mo kun nga ma-attend ako sa bagong alyansang Pilipinas.
bagong alyansa ng Pilipinas rally kay 500. Ina siya pagahiwaton diri sa syudad sa Iloilo. Pagkadto diri ang aton nga mga senador marali di upod sa kay President Bongbong Marcos. Okay, 500 sa 13 na. So, muna kung nga malisensya na kung daan sa inyo ha, pasinsagit sa aton nga mga tagpalamati sa aton makautura na. Pasinsagit. Hindi ko magprograma sa Webes kaya to ko to sa ICC. Matubang ko to sa presidente kag sa mga kwan kag sa mga senatoriables. Kwan kami to, marali political rally na mong hindi black kay 500. Amo na ha, lisensya ko sa inyo. Pero hindi nagkakahulugan nga nagbalatian ko kay nga wala kita nagabalatian tungod kay bastante kita sa power trayo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Nga mo ang Klinika DTX 500 Mighty C kag ang Klinika D3 Bio. Amo man lang akon ginainom. Magluwas sinaway naman kita sa may ginagamit nga mga maintenance katulad sa mga bulong sa high blood, mga maintenance sa high blood, maintenance sa ano gani ni ho? Maintenance sa diabetes o kung sa taas nga blood sugar, maintenance sa kung ano pa yung klase sa mga maintenance na. Why ginaya? Why ko sinagainom? Ang akon lagi dya, vitamins, mga KK5, mga food supplement, nga produkto sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, nga mo ini ang power trayo sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Nga mo ang Klinika DTX 500, the superior antioxidant, Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, kasang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Was makainom kamo sini kada aga mga ka-K5. Ang imnon mag-inom kamo sini kada aga, dapat way pa kamo kakaon, way pa kamo kapamahaw. Ang imo ninyo, pagbugtaw nyo sa aga, no, mga ka-K5, toothbrush na kamo pagkatapos nyo toothbrush, inom kamo sang labaab nga tubig. Pagkatapos nyo inom sang labaab nga tubig, padalundunan ninyo sang Klinika D3 Bio, Klinika DTX 500, kag Mighty C. Then pagkatapos, bisan hasta pa mag-udto mga ka-K5 nga way kakapamahaw, hindi kagutumon. So na, bisan pag-abot pa sa udto nga hindi kakapamahaw, hindi ka pagutumon. Bangod nga, bastante ikaw sa power trayo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Amo na rason kung nga way kagatambok, way ka nagadako lawas mo, way kagatambok. Tungod kay kung makainom ka sini, pwede nga hindi nimo ini, pwede nimo nga skip ang imo nga pamahaw. Hindi ka man kakaon sa udto, hindi mo lang pagpatamaan kaon sang kanon. Para nga nami lawas mo, kag pirmi ka pagsik. Ayos. Ang mga produkto nga ini mga ka-K5 sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy, ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide, kag lakip na sa tanan man nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center nationwide. Diri sa Iloilo, pwede ka mo kabakal. Dira sa may Pasig City, mga ka-K5, may ara dira sa may Salvacion Street, corner Epan Street, Barangay Poblacion, Pasig City. Sa Cosmart sa Banwas ang Kalinog at Tubang Macdo, may ara man dira nga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Dira man sa may Orbe Street, Barangay Baybay Nortes, Banwas sa Miagao. Hindi man kamo kabakal dira, lapit na sa Merkado Publiko. And of course, diri sa Iloilo City, hindi kamo kabakal diri sa may Tupad, sang Robinson, sang Haro, mga ka-K5. No? Robinson sa Haro, diri sa may Dalan Ilopez, to be exact, arigid sa may kilid sang Centro Birch inang International College sa mga ka-K5. Pwede ka mo kababakal da kag kung gusto nyo magpa-check up, may libre man sila nga check up dira mga ka-K5. Ano pa ginahulat nyo? Mag-Klinika DTX 500, may tisik kag D3 Bio. Para kung gusto mo nga mag-ayo, magpabilin nga healthy lawas mo, mag-Klinika D3 Bio, DTX 500 kag may tisik ang imo adlaw imnon pirmi ko no. Ayos ko no, ayos bro. Ready na, go, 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 go! Aragay! Ay aton nga oras, alas 10:12. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama,
sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbukdaw, at lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bagong nga paglaong. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Tama ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsanib sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa akin. Yes, wala ka yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, ano man nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang bayaay, bisan, ano man nandito. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglaong. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Min-Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Min-Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay aton gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon yang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch.
Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Oras naton karon nagkalabor kita sa 23 minutos na nakadigad sa alas 10. Sa ato sini nga pangalagad prober kita magbasa sa mga mensahe gikan sa ato sini nga mga followers nga nag-comment. Agabilin sang comment sa comment section sang Facebook page sang K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Kaya ka-K5 diri kita na sa pinaka-latest nga weather report nagikan sa aton nga local Pag-asa. Support kita sa kay Engineer Rolly Cuenca sang local Pag-asa. Engineer Rolly Cuenca sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Yes sir, mayang gabi sir, kag sa aton nga mga tagbalamati. Amo nato latest for the update sa subong adlaw, February 10, year 2025. So sa karon wala man katamay na monitor na sipatan niya ini weather disturbance or low pressure area sa sulod sa guaman sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Samtang ining shoreline ang nag-epekto sa Southern Luzon kag Visayas, kag Northeast Monsoon or amihan ang nag-epekto sa nabilin nga bahin sa Luzon. Dili sa aton sa Western Visayas, lawman nato ng generally magalawman naton kalangitan kag may mga lakta-lakta kita nga mga pagulan-ulan pagpangilat pa nag-uob dala sining shoreline. Kasarangan tugtob sa mabasugaton nga hangin gikan aminhan na sidlangan kag magadala ini sila sa kasarangan tugtob sa mabalod nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Para sa aton forecast range of temperature yara kita sa 25 to 31 degrees Celsius ang aton nga adlaw nagtunod alas 5:56 kag magabot-lak ini siya alas 6:11 buwas sa aga. Agaman na itong latest weather update din sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Thank you so much, Engineer Rolly Cuenca. Good evening. Yes sir, thank you kag mayang gabi. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 si Engineer Rolly Cuenca sang local Pag-asa. Share line yapon ang nagaipikto sang pag-ulan-ulan diri sa aton nga syudad kag probinsya sang Iloilo. Iban nga parte sang pungsod mga ka-K5. Way man sa may na monitor nga low pressure area ato sini nga local Pag-asa. At least manayang nawong sa aton kalibutan subo nga ilabi na gid ang Pilipinas no K500 no. Sa mga gusto magpalayag sang ila sini nga mga pump boat, mga baruto, nagkadto sa tunga sang kadagatan agud nga mag pangita sang kinawala, magpandakop isda. Sa mga mangingisda na tonda, libre kamo subong ha. Kapuro pangisda man kamo mga ka-K5 kag sa mga mahilig maglagaw-lagaw kag magtabok-tabok maglagaw sa mga beach resort. Sa kanami subong kay lapin pa matamat kita palapit kay 500 sa kwan sa ano panawag sinigani on ng summer bla. Matamat kita palapit sa summer. Sunod nga bulan mga ka-K5 summer na Marso, Abril, Mayo. Amo ni nga mga binulan mga K5 no may summer. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpermanente sa ato mga kauturan. Sa mga gusto maglagaw-lagaw da, ayos lang hindi bla. Dali gila nga kay pang asikasuhon tanay ning aton nga mga kuano nga mga inang followers nga kuano nga nagpakig-upod diri sa aton sa nagmensahe sa ato sini nga comment section sang K5 News FM Iloilo 88.7 digital Facebook page no. Okay, aber bago sinagana ang mga mensahe. Una-una gid sa kay Jess Gubatanga Jr. Good evening idol. Sa kay Novian Bahadi, good evening. Jobert Carabuena, shout out. Sa kay Reynaldo Caspe. Good evening Idol John, shout out. Sa Barangay Oñate de Leon. Sa kay Christine Gardose, good evening. Sa kay Fano Bernadas, ang baratuhon lang da nga gamit ilampos Idol John. Ha. Kay amutan ta ka gadto. puro sila swapang sa politika Idol John. Sa kay Ging Panagiton, good evening Sir Idol John kag sa tanan. Sa kay Chirian Miha, good evening. May gabi da sa kay Chirian Miha sang RMC Pharmacy dire sa may barangay Tagbak sa lapit sa Tagbak Terminal. May gabi gid. Ti ang extend food supplement for men way pagyapon. Ti pasensya gid daway ko chimpo makadulong simo da sang extend food supplement for men.
Balon mo ang mga manugbakal mo da sa imo nga RMC Pharmacy. Nga hindi lang anay sila magbakal sa extend food supplement for men. Kuha na sila anay. Kaon na sila ito duutan. Kaya pada sa mga nakadulong sa imo sa extend. May kabakal nga dan sa extend food supplement for men. Sa kay Banks PSG da mayang gabi. Jose Marie Tuarez. Idol ka pamatik kami sa imo sa Magdalo Banate. Sa kay Richel Rojo. Good evening man. Jamie Canido. Niya, good evening ka K5 Idol John. Kay Ken Sloty Spencer. Ken Slot Spencer. Idol John, subong. May disgrasya man to sa Kalinog ho. Nabungguan man to sa Baryo Kalinog. Harapagid. Sa kay Jap. Shout out Idol. Kay Fred Pasgala Jo Campo. Kalma bibi, kalma. Sa kay Johnny Melendez. Kalma sila nga Sir John. Sa kay Marjorie Carmen Rivera. Good evening, Sir John. Shout out sa inablos ko nga si Yan Salvador kag Rivera Artieda family sa Pali Mandurriao. Thank you and God bless. Sa kay Norilyn Villanueva Baker. Good evening, Idol John. Watching from UK. Kay Welmarjo Domingo. Good evening kay 5 John Kapulot watching live here from Kalumpang Mulo. Kay Enilyn Villamor, good evening Idol John. Jenny Ray Siman, good evening kay 5 John from Sambag, Zaraga. Sa kay Ariel Brillo, good evening kay 5 John. Damo gali pariente kon manog eleksyon. Awa, kada kita nyo na bisan di kamo pariente, parintihon kamo sinanila. Sabi mo lang sa kay Johnny Melendez Daser, bugtaw pa ko gapamati gihapon, amo ng kampyon. Jomel Traya, good evening Idol John, shout out sa kay Josh Eman, my boy. Sa kay R. Poras Cardinal, good evening kay 5 John, watching from Kalinog, Iloilo. Mayong gabi lang dira sa Poras Cardinal Kahalis or Kalahis or Silahis. Silahis family, mayong gabi lang. Sa kay Johnny Melendez, good evening man. Wilbert Libuna, mayong gabi kay Emma Castro Kabilan, good evening man. Kag sa kay Ibor Odivorp Ulyag, si Ruby Galio Provido, Ruby Provido Galio. Good evening Sir John, watching from Jeddah. Okay, ayos, wala, sige. Iban pagid nga mga mensahe nagikan sa iban panaton nga mga followers, mga ka-K5. Ari Pagalio. Sa kay Marborca, may gabi sa mga tanod sa barangay Abilay Norte Oton. Kay Christine Gado, good evening Sir John, and sa mga listeners ng imong program. Sa kay Glenn Girhim, good evening Idol John, shout out lang sa taga barangay San Isidro La Paz. Idol, may jingle song ka na Idol kay patokaron ta kada aga sa amon Tianggi diri Idol. Baw? Dumayo sige iatag ko simo kon mahuman ang jingle ta. Sa kay Marborca, mayong gabi Idol, mayong gabi man sa mga tanod sang barangay Abilay Norte nga naga-duty subong. Sa kay Mary Joy Villarina Parides, mayong gabi Councilor John Kapulot. Sa kay Romeli Buon Bunda, hindi nyo ka na ipagtawag Councilor kay damo sa mga nagakahisa. Tawag nyo ko Councilor lang tawa ko ni grabe nga binakulay sa akon sa pamatyaga mo daw na buwas sila magbakol. Way man na sila ginapahilabtan. Ano abing panawag sina kay way man sila ginapahilabtan, ginabakol kanila. Ano abing panawag sina kundi hisa. Dali hindi pwede patulan kay 500 no. Hindi pwede kay man nga bala naman sa mga pumuluyo nga ginahambal nila pato-pato. Bala naman sa mga pumuluyo nga may ara sila nga motibo kung nga ginabakol nila ko hindi bla. Nabi kay sagi kamo kapatino-tinlo nga nagmeeting kamo antes ako hanuton, nagmeeting kamo, no? Meeting kamo sang big boss nyo. Tapos ang balan nga kinahanglan amo naton objektibo birahon ta sa bakulon ta sa para maguba ila grupo kay subong ari kita sa panic mood.
Ari budget to. Amo tani ning budget nga hatag ko sa iya para lang nga magupod sa akon. Galing way sa nang upod sa akon ti ari hatag ko ni sa inyo bakula nyo lang. Aba, traidor yang buisit ya. Init ko ni. Matakan gani ko sini. Kulat tabla magkunsal ko. Makalusot lang ko kunsal nga hindi patula ka. Ha? Yung bata mo nga sumong batuan mahatrangison gini sa akon. Ang daw ay buot nga daan ang itsura. Sina mapatutor pa nga daan ha. Pahibion ko yun ng bata mo nga sumong batuan ang yun iha mo nga sumong batuan. Pahibion ko gina. Lagi mo na kabutang-butang mayor da nga hindi nga ni kakwan. Ako sa bagay. Basi hindi man na magdaog gani guro. Basi si magahin man madaog. Wala, sige. Sino pang iban nga mga kwande, nga mga mensahe? Virgilio Labado. Ari pagilio may bilin padrio. Romeli Buon Bundal, nya good evening Idol John. My next future city councilor of Iloilo City. Bugin hambal lagi hindi na ko pagtawagan na kay city councilor kay damo sa kahisa pero sa kadaan nga nahisa ang buang-buang kun gabi. Pagkatapos may duha pa ka mga tikalon kag butikado kun aga. Ang isa ka karalbo ng ulo ya sang panunto. Kasi isa da butikado da lugayon nga tao kay bangod sang sobra nga kwan nga panghingabot. Kada perti kahisaon. Ote. Mga ka-K5. Hindi na kuhanan ninyo pagtawag lang ang councilor black kay pertik damo kahisa watching you live from Barangay Rima Rizal. Please greet Bonda and the Buon family, and lastly Idol, please greet my mother, former Barangay Kagawad Lalin Bonda. Thank you Idol. God bless my number 1 city councilor Wilo Ari mara giniwa cha pagido ba. Nadugan ni karon mudlo kalimutaw sang dako matada sa may piyako. Ako nagadaan mata na pero gamay ang iyan ng itsura kay pabande mo ko na no. Gamay tiil, dako tiyan, dako mata, tsura do bitukon. Pare pa. Sakay no Vian Bahadida mayong gabi Sir John. Galantaw ko FB live sa imo subong. Okay. Kay Samsamda, good evening kay 5 John. Sakay Emmanuel Dominguez. Mayong gabi, Idol John Kapulot. Saan ka mabalik sa Barangay Kubay, Idol? Kay mapapicture ako sa imo, Idol. God bless. Oh, nari pagid, mapapicture. Pagid, nagduga, pag nahisa ka rin sang butikado, tos piyak. Sige, mabalik galing ko na magkachimpre, mapapicture ta. Basta isikrito mo nila, papakita-kita, kay basi madugang hisa, tos ang kalbos, piyak ko. Ilabi na gid ang kilala mga nga putot na tikalon pa. Sa gabi bla nang pirti ka putot na nga tikalon mga kwan itsura ya daw talimbabaga bla. Sa kainubian bahadi dan niya bay da sila Sergio na mga mahisa na sila amugani. Sa kay Dani Jumidis B Agkapulo may gabi man. Kay Jonalyn Pronoble. Good evening, Councilor John Kapulot mo. Ari paging tawag naman ko liwap. Dugang na gina karon na pusnga sang kaghungag sang ilong ni Kwan ni Hindre Butikado. Sige. Ari pa. Sino pagid? Sakay Cyril Aris Aliado. Amayang gabi man watching from Barangay Lampaya, Kalinog. Pabakula, Sanda. Na. Kay JJ Lopez, Idol, good evening. JJ Lopez, your ball na. Daog na konsyal. O, hari pagid na madagduga pa karon kay hisa sang putot nga kwan, putot nga tikalon nga itsura daw talimbabaga nga si Henry. Sa kay Ima Castro Kabilan, Idol John, good evening, happy fiesta sa Barangay Barasan, Leon. Merly Bostillo, may gabi, thank you for the heart. Sa kay Diosdado Villaros Mondres, good evening Idol John. Sa kay Richard S. Pistanyo, Idol, pa-shoutout sa Team Sulong Gugma, mangibabaw ang Sulong Iloilo. Thanks. Oh. Diba si maduga naman ni kahisa na maliwat sa inyong kwan, sa inang
ang itsura ya daw kwan daw takuri. Diosdado Villarosa Mondres, Councilor John. Oh, ari pagid naglain pagid. Ka mga suluganon sa inyo Hindi jo ko ani sagit tawag ka councilor. Kay nagadugang ugta sa mga amigo nyo nga mga kwan ang itsura sa isang dano daw kwan daw buli ka kaldiro. Sa kay Novian Bahadi da mayong gabi man sa kay Nen Fatahala. Ya mayang gabi Sir John Kapulot. Namo na iya. Sir John lang balanay. Sa kay Samsam da mayang gabi si Abu Ari man isa mo no. Nagsunlog pa doon niya ikaw number 1 gawa mo na sa ari pagid. Di nyo sagi sunlog ng mga tao ng mga kwan nga kay nga gadugang ang kahisa nila. Di nyo kwan pa sagi tawag nga councilor ha. Pagkatapos ng eleksyon bla pagkatapos bla nga makwan ako nga maproklamar nako bala. Amo na pagtawag nyo sa akon councilor subong hindi lang anay kay hindi ko gusto nga magdugang pagid ang kahisa sa mga kilala nyo. Amo na sila mga tao nga mga hindi ni mabuhi kon matya ko kapangibabaw ang pagkahisaon. Siling ni Diosdado Villaros Mondes niya palangga ka lang sang mga tao ya Jun. Ate si sa bagay tuod no. Sige no, ti palangga ko magkamutan ng tanan pero subong hindi lang ko anay ninyo pag-itawga nga councilor. Kay amo gani gadugang gani ang hisaon pero ti kadamo dan sa hisaon sa syudad. Ilabi na gid ang mga kwan ang mga hadlok malabawan bla abi nila kung sila na gid ang pinakasikat. Kali kay lain pagid mga tao nga mga hindi malabawan. Inang kita mo na si Diosdado Villaros Mondes kin liwat-liwat siya naman no. Mamudlo naman na kalimutan ko sa butikado nga kalbo. Sa karamit torn. Mga suluganon sa inyo. Nasunlog nyong mga isaon ng mga tao to spiak. Wala sige sa ato sining nga pagpangalagad mga KK5. Pagpanumbalik naton ang mga pirana ka mga balita ka information situational report gikan sa ato sining patrol. Opon kita sa kay KK5 Aaron Lloyd Refoyo. Mga situational report ka mga detalye na sa mga tipon nga mga balita diri sa ato sining pagpangalagad. Ang mga balita nga inyo batayan ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sa Klinika D3 Bio, antiviral and antibacterial specialist. Ang Klinika D3 Bio mga KK5 may gini sa mga balatian katulad sang sipon, hilan at ubo, trangkaso, lakip na ang virus. Kasa diin tugas ang nagkalailain nga mga nagatugas sa nagkalailain nga mga pamaratian kung magsulod sa atong nga lawas labi nigid ang dengue virus. Sa balita nga latest sang ato sining Provincial Health Office nagapakita nga mga malapit na dumasubra na 300 ka mga personalidad ang nabiktima sang dengue virus sa probinsya sang Iloilo. Nagligad nga mga inadlaw may 4 ka mga sunod-sunod nga mga nagkalamatay bangod gid lamang sa dengue mga kakipab. So kinanglanon naton nga lawas proteksyonan pinagi sa paggamit na sang Klinika D3 Bio. Kay ang Klinika D3 Bio isa ini ka super food supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil. Kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Labi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas into monoglyceride. Isa na diri nga tawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga kakay-5 nga halin sa D3 Bio, no? Ang gina-consider nga inang isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa ato sining nga palibot. Kinapanami sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas
Ang vitamin K isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Di na panami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga gabulig man agod malikaw ang aton nga lawas sa bleeding kung ikaw ang naimpiktar na sang dingge mga ka-K5. So gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kinanglan naton ini nga pagtinlo sa aton nga ogsaran, no? Nga gina parang hindi pagbalayan sang lamok, no? Nga nagadala ini sang dengue virus. Yan ilikawan naton nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob kay mahimo nga itlugan ini sang lamok. Kaga nga to si importante mag D3 Bio na kita, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kani kung gusto mo nga mag-ayo, mag-klinika D3 Bio. Parisan nyo may tisiha para nami pag mga ka-K5. Ang klinika D3 Bio mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide, kag subong man sa tanan nga mga klinika di alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil. Alas 10:44. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na hindi ako ka. Ano? Wala ba tabos ako na. Luha ako. Sabi mo yung basko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko nga nakabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ako niya natas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb EB. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos.
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa butlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band.
Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sini nga mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sulod niya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, mga kanisa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogid magkray. Pero manami bala sa Balasagon. Kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic. News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabo na kita sa 56 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad, dugay-dugay i-check naton ang report ka informasyon. Lagi ka na sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Ikan sa patrol, mga situational report. Nakit na mga pila ka mga balita ka informasyon na tipo nasang patrol. Ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Mensahe nagikan sa ato sini nga mga followers pagid si Richard S. Pistanyo nya idol yon number 1 sa City Councilor 100%. Para naman hambalan na gid hindi anay bo maluoy ka.
Dugang na may karon hisa ka mga kilala mo dao. Sa kay Samsam da, may gabi perting harakak ni Samsam. Sa kay Johnny De Luzon niya, good evening idol. Shout out lang sa mga friend ko. So good boss. 3-day hasta February 14. Wala anay sa may makontak o kung mag-chat sa akon kay hindi ko online. Salamat idol. Ginpabalo mo pa? Nga gano ka, galikaw ka sa kwan? Galikaw ka sa ano ganin niyo? Sa responsibilidad? Sa kay Mark Vincent Javier, good evening man. Sa kay Wilbert Libuna, niya ikaw lang idol ko nga ang kurman sa radyo Idol John. Kag si Mr. Tia, kag si Brian and Ted. Ba, 4 bilog imong mga idol. O sige, anyway, salamat kid. Ay number 1 ako, no? Sa kay Diosdado Villaros Mondres, nga damo masupport si imo John. Aba. Okay. Okay, sa kay Wilbert Libunan niya diri sa Manila, Melo at Jewel. Amo nang idol mo man. Ate, sige. Si Rian Mihada, good evening. Christine Gardose, sa kay Clemente A. Madaricoy Jr., good evening Sir John. And sa kay Ray Aluhado Kapulot, good evening. Sa ato sini nga pagparagan mga ka-K5, this time check naton karon ng mga pila na ka mga detalye sa mga balita lakip na situational report. Lagi ka sa ato sini nga patrol. Upo na kita kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Mayang gabi, Hado. Maninoy. Musta kay Hado? Ari, okay lang. Ayos. Maninoy. Yes, Ihado. Ari ako. Pakton sa aton yung mga listeners, ari ako sa Malapad. Malapad? Matugnaw. Ano, mabugnaw? Matugnaw. Okay. Malapad, matugnaw. Ano pa? Damo, ano? Lugar kundiin madamo sang nagakananay. Okay. Ara ka sa Haro Plaza. Ari kita sa kay John. Ari kita sa may Sunset Boulevard. Ay, sos. Ipariyo mo lang nagyapon. Plaza mo lang nagyapon na. Yes. Ara ka sa Sunset Boulevard, subong? Yes, kay John. Teka, kamusta da? Anong sitwasyon sa Sunset Boulevard da? Nga daw ginapasikat-sikat gina ni Mayor Jerry nga daw matyaga mo daw maging amot na sa bisan piso. Pahambalon mo sa Sunset Boulevard, siling mo rin sa piho-piho sa mi amot piso wada sa project. Hilig magpang-angkon sa mga proyekto nga hindi iya. Dalok, sungak. Susahan ano man to ato. Kalma. Dalok, sungak. Dalok na sa kwarta, dalok pa sa puder, dalok pa sa proyekto. Bisan hindi iya ka kwaon niya. Sungak, kinalasi ka. Ate. Kalma. Tayo musta da? Anong Sunset Boulevard da subong? Anong itsuray da subong? Okay, Farm John, subong kay Gabi na, wala na sang sunset. Pangalan na lang nga sunset, kay Farm John. Boulevard na lang eh. Boulevard. Midnight Boulevard na lang, or ano tawag mo na? In the Boulevard of our broken dreams. Late night in the Boulevard. Muna. Nagani nga kanta na nga Boulevard man, nagani kanta ng tunoy gani sinaman, kabati na sang kanta nga Boulevard. I don't know why you say goodbye. Just let me know you don't go forever, my love. Bye-bye. Just tell me one another chance. I beg of you that you'll love forever. Never know that it would go so far. Bawod pa ba?
When you left me on that boulevard, come again, that you release my pain, and we could be lovers again. Ragay! Matya ko maginihisaan ni Kalbo sa akon mo. Kag nidako mata mo. Matya ko maginihisaan sa akon ni Kalbo ni dako mata mo kunaga. Kag ni Kwan ni Butiti kun gabi. Amo gini matya ko na hisaan mo nga. Sang una, sang kauptanay kami, hindi man sila kabalo magkalalanta. Ang mga boses na, mga libagon. Pumatyaga no, mga boses nila, do mga boses ang ilaga. Okay. Sige. Silin. Pertingkadlaw Wilbert Libuna kag ni kuano si Brian Sarasa Armincia nya kalma idol importante niya man number 1 ka kaya silaya radyo lang akon idol ha bangga gwapo ni idol gapamati si imo permi radyo gapangayo radyo niyo i-remind mo si K5 AJ Cordoba karon na. Ay, Diyos. Sa may bangga gwapo kuno gapangayo to ko gapangayo radyo. Ara ka sa Boulevard gali subong. Yes, ara kita sa Boulevard sa Kikanson. At laban-laban amo ning matabo. Kay ara kada sa Boulevard tapos ikaw naga-situationer nagahatag ka sang impormasyon ka naga-situationer dira. Laban-laban makadto na madadang imo nga mga amigo nga mga hisaon. Tawon man nila nya bimalanta man tato sa Boulevard be. May hisaon daw. Kaya anong sitwasyon da sumo hindi bala daw hindi pwede ka park and shot hindi bala pwede? Yes, hindi pwede maka-park shot. K5 zone. Kasi libot-libot natin. Makita na natin, wala tuon sa naga-shot, mayara lang naga-park ka K5 zone. Ako na sa subong ka mga tinayon, hindi gagawa gutok niya ka K5 zone, hindi gawa gutok. Tingay nga ito nga pag-inchindi, diri K5 Aaron. Nga ina nga lugar, hindi ka man niya pwede na daya himuon nga lagawan ka himuon parkingan kay nga hindi bala daw kwa na saya daw ginhimo na sa iyang dira para alagyan lulutsan bla daw botsilingon daw inang alagyan bala nga daw bypass bla no nga pwede maagyan para maglikaw sa mga kwan sa mga grabe nga traffic diri sa aton sa mga syudad sa Iloilo hindi bla? Yes, sa K5 zone. Galing kaging panami nila abi mong sa ngalan niya pala nga dahil nga Sunset Boulevard daw pamatyaga mo daw park gid man mong daw raragawan bla. Hindi bla? Yes, sa K5 zone. Kanami kung ang tawon, purpose natin intended na gani siya para ma-shorten ang biyahe ni mga K5 zone. Kapag hindi ka diya sa Maguriao kon tapos sa Maguriao diya kag pauton sa K5 zone. Pero apisar sina, kung ang tawon ang disenyo niya, kanami ka K5 zone, dogin kastar siya, nga bypass road, tapos lalagawan sa mga, mga pamilya, api ka K5 zone, pwede banditan, pwede paragani, sus palayo lang, sa mga malain, yung mga milagro, mga itabo ka K5 zone. Kasi dugay-dugay, man sila mapamulyada. Imbes nga permiro, ginimo nila din Garden of Love. Yes. Ini bla permiro daw dra sila gabakbakanay sa Garden of Love. Ay ate oge. Dra ga katuga, dra nagaguluwa ang mga timso nga Boulevard of the Working Dreams. Base bla dugay-dugay isaylo nila bala ang kanta nga Boulevard of the Working Dreams da sa may Sunset Boulevard bla. Kung tawon sa K5 zone. Walang tawon, may ara pa before Sean nga daw hindi siya totally nga daw secure. Pwede ka ba makapadulom-dulom kasi may mga mangroves dire or may mga puno. So pwede ka ba kapadipod-lipod, dulom-dulom. Kakifam dyan, pwede ka pa kung hungdon, pwede ka
kapatira boulevardsia.com ka K5 Zone. At hindi bala bikuan ay way pagin man na mahuman da tanan, hindi bala portion pala naging turnover sa syudad? Yes, sa K5 Zone. So bot siningon way pa na mahuman, may mga bilin pa nga ulubrahon pa. Yes, may ara pa ka K5 Zone. Kaga kung halin ka di sa may kung di ka bimagi sa K5 Zone sa may barangay Tabukan, intersection sa Festive, makitaan diri ka mag-agi, may makitaan ka nga portion nga sa pasuba nga side. Wala pa bala matapos kasi do tuman ka dalong kasi kun hugdon di siya mga malain nga mga nga may balak kasi pwede sila kayo mo sa kabalabalahan di sa K5 Zone. Pero tungod sa natabo nga mga park shot, nag-out-road parking, nag-agaway sa parking slot sa K5 Zone or parking area, tumutangan sa mga barangay tanod, kapulisan nato nga nag-roving, good nga di mahilway sa mga malain yung hitabo ining ang Sunset Boulevard sa K5 Zone. Okay. Sige ang importante, ano na da ng may mga baligyaan pa, may mga nagabaligya, may mga pagkaon nga ginabaligya. Yes, may ara ka K5 Zone. Lapit ang mga pwestohan diri sa mga ambulance vendor. Lapit lang din siya palapos diri sa barangay Tabukan. Estimated natin do mga mga 150 metros, 200 meters ang antad. Kaya doon sa dayon na nagapwesto ang mga mayari din ng mga mais, may milk tea, may mga shakes. Doon may harapan sa mga mga fishball or mga street food sa K5 Zone. Kasi nga makadrihan, kung ikaw gutumon or date sa pabi sa K5 Zone, ari gid sa mga tingpalamati nato. Kamusta ang basura? Ang basura, naging pahamtang mga trash bin diri or basurahan, makita naton may naman sa K5 Zone na wala man siya nagalit ang diri. Okay man, ay siya matagaling, may mga pagawas lang sa K5 Zone. May mga tanong bala o may mga plant box, makita naton puno din sa K5 Zone na napamutan ang tawagan. Tapos hindi mapuno ko nito, hindi magasilbi ng mga halaronan kaso nga mag-tagisi ang init sa K5 Zone. May makita sa grills din sa K5 Zone nga tiyan mo ni strictly no smoking or vaping. Tapos okay, so may mga basurahan nga napahamtang damo. Yes. Okay, tapos may makita sa suba na may pilala na rin sa mga basura. May mga plastic, nalunahan, ronda bala. And napagandripan. Ara gyapon ang gasalir gyapon ang pagkadamak ta. Yes, basura diri sa portion sa suba. Ate sige. Okay, so balikon karon dugaya sa mga detalye sa mga balita mo kay may tawgan lang kami importante. Yes, okay, sige. Sige, salamat kid. Sige, K5 Zone niling sitwasyon nga dununggit sa kaluan. Sa may tisin alkaline base nga vitamin C. Kani ka K5 Ray SP malay nga parang gagid at buluyo sa Panama sa Putotan. Ako naman si K5 Aaron Retoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Karingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang report kang informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Refollo sa sitwasyon sa palibot sa syudad ito sa subong sa may Sunset Boulevard. Amo tao kuno gyapon nga pula-pulaw to nami mana at least may mga nahatagan sang palangabuyanan sa mga nagabaligya dira mga vendors nato. Pero dapat ninyo man pag-abusari. Dapat mangin kuan man kita mangin disiplinado nga aton nga mga basura hindi ta pagsagi sang panglapta-lapta lang da kay mabalik man nagyapon sa aton mga ka-K5. Standby sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati kami mga gina-follow up kita karon ini may kang tanan sa report nga may ara ka natabo nga hold up incident
sa isa ka lugar diri sa may syudad sang Iloilo o sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5, no? So, standby ka mo kay aton karon nga kaon ang follow-up report angot sa sining hold-up incident mga ka-K5. Nagluntad subong ila mga gabi sa may isa ka barangay diri sa may malapit lang sa syudad sang Iloilo. Ongoing karon ang ato sining mga pulis sa paghiwat sang kining investigasyon kag paghiwat mga ka-K5 sang hot pursuit operation sa sining natabo nga hold-up incident diri sa may area mga ka-K5. Na wala pa matapos ilang investigation. Ate, sige. Hindi pa pwede ka interview. Grabe mga pulis na subong, no? K5! Oh? Ang unang tiyempo ya, ongoing ang ilang kuha ng ongoing ilang investigation. Ongoing man ang imong kuha sa balita. Subong niya. Katapuson kita ng investigation kaga mo pagkuha sa balita. Kaga mo magpa-interview. So, sige, hala, suluhan nyo da, ubusan nyo. Lamuna nyo, tanan-tanan nga balita nyo da. Butang na sa inyong mga vaccine gani pang sulod nyo sa mga latrasan nyo mga hindi patula ka mo. Oh, kalma. Kalma, gali, kalma. Sige balik kay si Kipay Baron kay kwaon tang mga detalye sa mga balita ya kay way man tupa tong pabiya to. Natabo ang hold-up incident sa may barangay Hibawan sa Banwa sang Pavia. Mga ka-K5, titawagan tang pulis sa Pavia. Ang sabat sang pulis sa Pavia, way pa natapos investigasyon. Suluhan nyo da. Ubusan nyo kalamon ng investigasyon nyo. Ay, tani, bala ko nang ginapilit naman sila sa mga detalye kay makuha man natin sang initial nga balita, hindi bla? Mambal man natin nga, sir, anong initial nyo, anong balita da? Mambal siya nga, confirm ni ang balita parte sa hold up. Masabat man na sila nga, oo, confirm ni, subong, sige papon, subong pag-imbestigar, ano dayon, uli tapos. Hindi kay, wala pa ma-imbestigar, way patapos investigasyon, hindi pa mabalita, yuda puga! Oh. O si Jerry na lang ko subong kay. Kung si Arman Baco guay pa niya Saprat Boulevard na da. Kamusta, Sir John? Saprat Boulevard da. Dere balik konta, may detalye na sa mabalita nagikan sa patrol. Pud kita kay K5 Aaron Lloyd Refoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Zone. Bangod sa plete or pamasahe, driver sang di pasahero nga jeep, ginbono sa mismo nga pasahero K5 Zone. Nagpunta ining stabbing incident alas sa 7:15, no? Kay subong nang gabi or subong Pebrero 10 K5 Zone. Dira sa may barangay Kabukan sa distrito sa Mandurriao. Ang K5 Zone ang ginkilala kay Joe Nevek Licanda, 51 years old, kag-residente sa barangay Bulilaw, Mandurriao, K5 Zone. Samtang ang suspect ang ginkilala kay Felix Villegas, 65 anyos, kag-residente sa barangay Marispong, Sablayan, Occidental, Mindoro. Taga Mindoro pa? Yes. Based sa investigation, sa initial nga investigasyon ng Police Captain Val Campbell, K5 Zone, nga nagabiyahe ni sa nga city proper SM na wala nga jeep ining victim kag pasahero yan sini ang ining suspect K5 Zone. Ginapasuni nga wala din nakabayan ang victim. Ang suspect K5 Zone. Ang kwan ang pasahero. Tapos no allegedly nung nanaok ni kono K5 Zone ining pasahero. Yes, ang pasahero. Kaya tinagkasya sang biktima. Alipod sa ibalo diri sang biktima K5 Zone nga may ginaproses nga kutsilyo ining pasahero. Kaso na ang nabunaan sa K5 Zone. Gano'n niya ginagasya kay way kabayad? Yes. Pilang plite nga balayran tani to sa yaw? Amo na ang wala matubod sa K5 Zone kung pilagid ang plite. Tagpilang plite subong sa kuanaw sa jepaw daw pulo pesos siniblado pulo o 11. Kung regular K5 Zone para sa 13. 13? Yes, kung estudyante ka 11 pesos.
Hindi may discount kung sa estudyante, Oh. PWD kag senior citizen. 11 kung estudyante, kung regular 13. Yes. Oo, 13 pesos to amo tong inugang kwan, amo to ang inang ginsukot sang driver sa pasahero 13 pesos. Yes, may posibilidad sa K5 zone. Pag panaog sang pasahero, wala nakabayad ang pasahero. Yes. So anong ginhimo sang driver nagpanaog masasayang nga salakyan kagin lagasto atong pasahero ya? Yes, posible ginlagas sa ning pasahero sa K5 zone. Kay ti primero Hindi. ginasukot ni siya. Siya ang naglagas sa pasahero. Yes, sa K5 zone. Sino naglagas ang pasahero? Hindi ba lang pasahero na naog? Yes, ginlagas sa driver. So, ginlagas siya ang pasahero ya kay way nakabayad. Yes, sa K5 Sa ahaw gid lamang nga 13 pesos. Yes, Okay. So okay man na kay mantik kinanglanon tagi man ang 13 pesos kay mantik siyempre pangabuhi kita sang tarong mo hindi bla? Yes. Pero sa amo nagabagay lagson mo gid kay wala nakabayad tilang tawa kundi nagdako pagibalayran mo sa ospital o hindi bla? Yes, sa K5 zone. Oh, di base bala kun ginlagas sa parang wara-waraya pa bla? Amo na ka K5 zone nga tigin nagas ang driver ining iyang pasahero kag ti report sa ibalong nga may konsilyo gali ining pasahero ka K5 zone. Rason ti nabunan ining driver sa wala nga porsyon sang iyang tughan. Iway gid man nakabayad ang pasahero ha? Tuod gid man nga way kabayad? Ginapasuni wala kabayad kuno ka K5 zone. Diba sibra ko nakabayad mamblay pagkatapos ginlagas siya pagidya kag pabayaron kag ang rason nga may mga nagbaisay pa sila nga duha bla? Yes, doon nalipat posible ka K5 zone. Nalipat ang pasahero nga magbayad. Nalip K5 zone. Ginapasuni yari ka K5 zone. Ginapasuni nga wala nakabayad. Wala nakabayad. Ang pasahero. Base nalipat o hungod man sa buot nga hindi magbayad. Do dira ka K5 zone. May rason man ang driver nga magpanukot kay mati siyempre nagapangabuhi siya sa insakto mong, hindi bla? Yes. So right siya gid na iya nga magpanukot. Galing ang problema mo naman ni. Ti sa kagamay nga bagay nga nagpanaog na to kag wala na nakabayad, nagpanaog na to, lagson mo pa imo. Bayin lang da kay total ano mo nabi karon kay hindi bla nga lagson mo gid tutudo kag para nga kuan sang isukton kay ti nanaog ganin na kay way guro inog bayad o hindi bla? Yes, hindi man na manaog kung hindi man na sa mabayad man na sa kumainog bayad pero tingali kay way guro inog bayad gid man tin laganon mo gid mo lagson to kag kwaon sa ahaw nga 13 pesos pabayin lang da ngita galing iban di bla? Yes. Ilan tawa kundi ano natabo siya kundi nabunan pa sa Yahoo. So, although nga may right gid ang driver nga magsukot pero kung aton lang tawon sa amo siya nga bagay nagpanaog ang pasahero mo kay wala sa nagbayad kay may posible wala inog bayad tinglain pa kay man ginrisgo mo pang kunglingon mo ahaw sa 13 pesos titani pinabayaan mo na lang to kundi tani way kapanabunan di bla? Yes, okay. Total 13 pesos man lang to although nga ti kinanglanon importante man na kag kung diretso ang paghambalan may diretso ang driver nga magpanukot pero kung imo lang tawon sang pagpanaog para nga daan nga nakita mo na nga nagpanaog nga way na nagbayad buot silingon may intensyon nga hindi magbayad ti basi tunto sa klase ka tawo hindi bla? Yes, okay. Ti kay tunto sa klase sa tawo lagsun mo pa tilang tawa kun nabunan ka pa sus kaluluoy man ning driver niyo. Okay, 5 aron di bla? Yes, okay. Pero sa mga amo nga mga bagay leksyon ni sa mga driver pag may ara gani nga magpanaog nga hindi makabayad pero mirusukton mo sa ina ton ti sir way ka man kabayad paghambal nga kabayad nako abayin lang da yung di bla hindi na magpagamop ba ida ngita galing iban pasahero nga makakuha ka sang dugang nga pasahero para nga maka-income kaliwat dugang hindi bla? Yes, okay. Bayin lang da kay amo nang risgo makom na sa 13 pesos lagson mo tilan to ako na nagdugang balayran niya sa ospital ya subungo. May lang gani kay sa mapuruhan. Sa update dira ka K5 zone. Hinunanon ta iyang sa maripot ng kagayunan na hinunanon ta kinang iyang pamilya. Nagpulong kay na sa Iloilo City Police Station 10. Kati suno sa ila okay naman ang kondisyon sa ilang himata. Kagita kadra sa may Western Visayas and Medical Center K5 zone. Kag sa side nila
isindido sila nga magpasaka sa kaso. Okay. Sige. So, amo na dapat ang suspect ara na priso manadakpan. Yes, natigayon sa kamadakpan tinagi sa hot pursuit operation sa Kifenson kag na-recover man ang kutsilyo nga gingamit niya. Ate, sige. Din dapit na tabo ganin eh? Diri sa may barangay Tabukan man diri ang Kifenson, diri sa may intersection. Okay. So pangayaw gali ang suspect ni pangayaw taga Mindoro. Yes, okay kayo. Mayo mo makon mo na blang lagson mo gid daw sa 13 pesos ilang tawaho. So mo nang isa sa mga leksyon dire. Although nga kun aton lang tawon ang kinamatarong ara sa driver. Ang driver ang may kinamatarong, ang driver ang may rason. Ang suspect tunto dungol mga ka-K5 pero kun aton lang tawon, no? Sa mga amo ni nga bagay, pag hindi gani makabayad, hindi na paglagsa kay buot silingon, way gani na nagbayad, kay laban-laban, way inugbayad, o kung may posibilidad, tunto nga klase sang tawo, hindi ba? Yes, okay. Hindi na paglagsa, bayda, no? Magabaan man nagyapon na sa 13 pesos, hindi ba? Yes. Bayda, 13 pesos, makadasma na sa tugang pa ng iyang ako. Kasi makadasma sa, kundi madusngal pa na ang babay, kundi bagaba, ya? Hindi ba? Okay. Yes. Sige. Paper John, okay naman. Yan naman tong suspect karon sa kusudiya sa kapulisan sa Police Station 10. Paper John. Paper John. Base kon member na sang base amo na sa sang member sang martilyogang sang ano gani ni panawag wasag kutsigang bla basag kutsigang bla ni. Kami durong dano. Sabi ko nung record yan kay damo sa mga biktima sang basag kotse gango. Yes, mo gid sa Kifem Zone. Okay. Sa Kifem Zone, ma-proceed kita na sa ginakamang-kamang natong subong. Ma-proceed kita na kay godya maka-cover kita sa ato niya ginakamang. Sige. Hindi madugay sa Kifem Zone. Okay, sige. Basi kung magkachansa ka, basi kung pwede ka kalaga sa pabiya, do lapit man ni pabiya, do oil tanker kuno tong ginhold up po, do mga 300 mil kuno nga balor sang kuanang na kwantong na recover ang nadali sa mga hold upper kuno. Yes, sa K5 Zone. Tingnan natin sa K5 Zone. Okay. Sige. Para po sa Police Station sa K5 Zone. Sige. Sige, K5 Zone, ini nga balitang na durong sa Kaluan sa DDX Coffee Mix. May kape ka na nakadetox ka pa kani ka K5 Ray SPO Malay. Nga palangga gida pumuruyo sa Panuasan Potota. Ako naman si K5, Aaron Repolyo, para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Karingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Repolyo. Nakadala sa aton oras 25 minutos na kaligad sa alas 11. Ang mga balita ngayon nabatian, no? Standby kamo kay follow-up nato ning parte sa inang kuanblan ining hold up incident sa may barangay Hibawaan sa distrito sang sa may Banwas sang Pavia. Nga sa diin ang report kay informasyon ding kuan diri ang subject nga ginhold up kuno daw oil tanker. Kaya mga balor 300 mil kuno tong nadali sa mga suspeko. Medyo dako-dako nga kaso, no? Standby kamo kay ato na karon nga follow-upon diri sa ato sini nga pagpangalagan. Ang mga balita ngayon nabatian ng builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix, nagka-cafe ka na, nagka-detox ka pa. Nakauturan naton nga hindi mabuhi kung wala ang kape sa ato sini nga lawas. Mga K5, kung magkape naman kamo nga puro kalamay, diabetes guaya sina. Kung magkape naman kamo sa mga acidic nga mga kafe, no? Laban-laban hindi kamo putunawan kag laban-laban sakit ulo nyo, lain matiyag nyo. Ari ang kafe nga healthy mga ka-K5 nga naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Kaya nga ang iya sini nga sangkap mga ka-K5 may ari ini siya nga mga natural nga klase sa mga sangkap. Katulad abis ang chia seeds extract powder. May ara pagid nga ampalaya leaves extract powder. Kag labi kag labaw sa tanan ang Sugar cane extract powder nga puno sang antioxidant. Good magbulig sa pag-detox sang aton nga lawas para nga mapabilin nga healthy ang aton nga lawas. Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kung gusto nyo ang kafe nga healthy, yari ang Klinika DTX Coffee Mix. Naga-kafe ka na, naga-detox ka pa. Kag ang mga balita pagid nga batian nga inyo nabatian
Hulog pagin nga ginadulong sa inyo sa Kalwansang Extend Food Supplement for Men. Ibalik ang katapusan nga pakalam-kalam ni Mrs. Mga ka-K5. Para sa aton nga mga kauturan, nga mga kalalakinhan, nga daw medyo natak-an na sa kay Mrs. Daw nadula ng gana kay Mrs. Kay si Mrs. mo nagtambok na, nadula ng pagkasiksi, nagamatamat na lusyang. Mga ka-K5, so panamiti si Mrs. Pinagi sa paggamit sang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men, mga ka-K5, may maka kag klavowaska nga nagabulig para sa pagbalik alindog sang aton sining nga lawas, ilabi na sa mga kalalakinhan. Ang maka o Lipidium myini or Peruvian ginseng amo ni sang nagabulig, mga ka-K5, sa lawas naton para sa pagpa-extend sang aton sining nga mga enerhiya sa aton sining nga lawas, no? Extra enerhiya sa aton nga lawas, stamina kag puwersa. Kag ang klavowaska naman nagabulig sa pagpanami sang sirkulasyon sang aton nga dugo para nga manami ang pagdeliver sang mga vitamins kag mga minerales, nutrients nga kinanglanon sang aton nga lawas kag utok nagaupod sa aton nga dugo. So kung nami ang sirkulasyon sang aton nga dugo, nami ang sirkulasyon sang aton sining nga mga vitamins kag mga minerals nga kinanglanon sang lawas naton hasta sa utok. Rason nga nami man ang paningkay-singkay ni Manoy o kon ni tarugtog mo. So kung nami ang sining nga paningkay-singkay, amuning rason kun nga nagapabilin nga mapagros si Mister. Kung mapagros si Mister, siyempre lipay si Mrs. Extend Food Supplement for Men, bakla sa tanan nga mga butika nationwide kag sa tanan nga mga klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Si Cherry Ann Miha sang RMC Pharmacy nagahulat to nga madeliveran sang Extend Food Supplement for Men kay damo-damo sa suki kay 500 nga nagapangita nga hindi makabakal kay halos out of stock ang Extend Food Supplement for Men kay pertek damo mga palaots. Daan nga kinanglano na subong kay nga apit sa 14 nga daano lapit na lang yung Valentine's Day. So sa laban-laban ni mabuhay na suwasana naman ay binakbakan naman ay kalawasak naman. Mang wasdak naman sila te Extend Food Supplement for Men ay pang wasdak nga gamiton law. Mga banggirahan ka mga kwano. Yambo sinyo da. Extend Food Supplement for Men, bakla nyo man sa tanan nga mga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Ang aton nga oras, alas 11:30. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo wala. Aba, analang. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit man. Ito pinalagpati mo, yaya.
Mga jit-jit na yaman. Ready? Ibuhos mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, iputoks mo na! Grabe sila na, guwapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang ang sakit pa mo. Okay, naisip po naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. 6 lang ang bilog. 6 lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay Agkatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alak, ha? Mga batong na pag-insang Pisos! Bakalay water. Ay, nakadlaw siya. Mga piso ganyan ihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na water sa mga? Alay. Awan. Udap tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. 200! Tumutubog, pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Tumakaboy niya how? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Kami, tutuhan. 500! Lipay mga nalipay sa imo. Wow! Ano ba ang mga sa aking 5 years again? Okay, liwatotang hambang naton hep horay lang pero ang yambata K5 News FM. Ang K5 duwang kapalakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode na nag-report na nasa. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. Wala kami kasi SM na.
Go. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre punay-ibon sa lingon, ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinaka-nubo, sila 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Matanda mo, pa-shoot pa! Oh, hindi ka sila kayo, pagkakagay! Dali lang. Bago ulo dapat ha, para wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Maglugo? Sino maglugo? Si Papa. Ready? Music! Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos na saan mauna ko sa kayo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang bago sa may 5 years na siyempre kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang ba? Hindi ka na magkakaw po, hindi na to. Alam ka ta. Ano bang bago kay Doc? Madamogit nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga. Oras naton karon nakalabor kita sa 40 minutos na kaligad sa alas 11. Sa sini nga mga tilion sa iluhan naton karon ang iban pa nga mga balita kag information nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 patrol reporters. Sa ato sini nga pangalagad, no? Check naton una mga detalye na sa mga balita nagikan sa ato sini nga mga reporters. Mga balita una nagikan sa kay K5 Kim Kaluya. Ini may kang tanan sa report nga ang driver sang truck nga ginasundan sang motorsiklo nga naaksidente sa Banwa sang Pututan yara sa kustodiya sang Pututan Municipal Police Station. Makon mo na nga pilak bilog na sa mga nagkalamatay ning duha ka bilog ng mga nagkalamatay siniyo. Kining natabo nga pagbungguanay sang duha ka mga kwan, no, sang duha ka mga salakyan katulad sang motor, no, kag sang angkar-angkar. Tapos nakabunggo pa sa truck. Ay ari mga detalye sa mga balita upon kita sa kay K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon Report.
Go ahead, K5 Kim. Ka-K5 June, preso sa karon sa Pototan Municipal Police Station si Agustin Lazara, 62 anyos nga residente sang barangay Katuogan, Pototan, Iloilo, kag may address man dira sa may Ponpon sa Barotac, Nuevo Iloilo, nga amo ang driver sang truck nga ginasundan sang motorsiklo nga naaksidente sa barangay na nga Pototan alas 11:40 sang aga Pebrero 10, 2025. Sang aton sila ma-interview si Lazara, nagpondo ini kasunod sang pagsignal sang kasugata nga angkar-angkar nga maglusot. Rason niya ginpauna niya ini bangod man nga may nakapark sa higad nga auto. Wala man ini maglaom nga mag-overtake ang nagasunod sa iya nga motorsiklo. Rason nga nagbungguanay sila sang angkar-angkar sa diin nasa gaid pa ang likod nga porsyon sang truck. According pa diri sa driver sang truck nga madasig ang pagpadalagan sang duha ka salakyan, rason man sang pagtabog sang mga sakay sang motor kag angkar-angkar. According man diri kay Lazara nga wala man sa kontani isang sala kag ginahulat na lang niya sa karon ang dugang pa nga investigasyon sang kapolisan. Naibaluan nga napatay ang duha ka mga sakay sang motorsiklo nga isa ka grade 12 student nga si Jezreel Ace Canites kag ang habal-habal driver nga nagapamasahero nga si Jose Ramil Perseverencia 58 anyos, lunsay taga Kanselayan, Pototan. According naman niya sa investigation sang Pototan MPS ang aton sa ma-interview si Police Captain si Besas, ang ila sining officer in charge kay K5 June, nasunod sa iya right after nga mag-overtake diriya ang motorsiklo sa truck kay K5 June, nagbungguanay ni sila sang angkar-angkar kag naglihis pa kadto sa direksyon sang truck ang ining motorsiklo kay K5 June, kag nabungguan pagid sang truck ang ining motor, rason nga dunadugangan pagid ang impact kung nagtalabog pagid ang mga sakay sang nasambit ya nga motor kay K5 June. Kagini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kag ni ka K5 Ray SPA Ubalay, nga palanggagid ang banwa sang Pototan. Ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatihan mga ka-K5 report kay formasyon nagikan kay ka-K5 Kim Caluyo. Nakadala sa oras 44 minutos na kaligad sa alas 11. Check nato sining patrol with ka-K5 Aaron Refugio. May kang tanan sa sining hold up sining nagluntad dito sa may banwa sa Pabiao. Tanker ko na naging hold up, no? Check na patrol naton sa sining mga tiniyo. K5 News FM Flash Report. Okay, 5 Aaron Lloyd Refugio, proceed. K5 Zone, diri subong sa may barangay Kibauan sa Banwa San Pabia, sa subong nga mga tinion. Kasi rin may isa ka ginaligar insidente sang pagpang-hold up subong gabi K5 Zone. Sa rin makita naton sa area ginakordon ining isa ka flammable tanker ka K5 Zone. Kag ari di karon sa tunga gid sa karsada ka K5 Zone kon sa mga tigparamati naton nagatutok subong kon halin sila diri sa may Bangga 5 mapaliko di sila ka K5 Zone sa may tuo nga lilikuan, then may intersection ra ka K5 Zone lapos na pagadto sa kuan, lapos na pagadto sa Aganan. Yes ka K5 Zone. Kag sa karon ari diri nga kadapo sa Pavia Municipal Police Station gaari karon nagapatigayon sa nga investigasyon na ngotri sa nagtuntad nga tawag sila nga ginaligar pa pang hold up. Tinisinganta ang K5 Zone kuan sang statement ang sakay diri. Sir, may gabi sa K5 News FM. Sige sir, kapulot. Okay. Ako lang anay. Kapulot ka mo di sir ang ikaw ang driver. Voice out pod sir. Okay. Sabali, ni, makanto ni sir? Magrahe na? Sabali, anong kargaya ni sir? Crudo? Wala halin sa kagina din, sir, sa balabag? Si sir lang gini isa ko. Si sir, ahay. Pila na ganida ni sir? Pila ka na ganinong? Driver, siya lang isa? Oo. K5 Zone, nag-aayo si ari diri hindi talang pagpakita yang sa itsura sa live kay do medyo siya wala itsura, wala naton itsura, tingog lang kung pwede. Nag-aayo siya ka K5 Zone. Pero may nakuha sa iya kuno sa kwarta. Pila kuno? Pero may nakuha siya sa kwarta. Hindi sa ka K5 Zone gid hantang siyang statement.
Kay based diri sa information, halin sa Balabag Pavia. Sino na interview mo niya o pulis? Ang Kaki 5 John, ang ano man sa sir, pud man ni sa sir. Pud mo sa. Okay, ang isa sa mga nagtabang, no sir no? Isa sa mga nagtabang diri Kaki 5 John. Kay actually ang driver argued mismo sa atubang naton pero do nagalain ang iyang pamatsyag. Tang nagaayo man siya. Pero base diri sa information nakuha naton, halin sa Balabag Pavia ining flammable tanker or kagaya sa ni crudo Kaki 5 John. Okay. Kag pakadto na kuntani diri sa may diri man sa unahan diri sa sakop na siguro sang hibaw-an nga Pavia Kaki 5 John. Kag magrahi na kuntani. Magrahi na sa kuntani kag initially ginaligar may nakuha kuno nga kwarta sa iya Kaki 5 John. Okay, so paano sa paano sa gin hold up, ano gipadulugan, gin bantayan, gin tayaan pusil, amo na bla? Kay manti dako-dako man ni sa lakyan niya. Pwede man na madalasa da kung sino dang gusto magpadulog sa iya, hindi bla? Yes, kung lantawan niya sa K5 John, hindi pa biklaro gid kay hindi pa siya ma-istorya ka K5 John ining driver sa flammable tanker diri ka K5 John. Okay. So mga pulis da, may pulis da subong ara da? Subong ara ding pulis naga-investigar pa kag ang taga Soko ari diri. Nagakandak pa sang investigation. Sinong hipe ara daw ay o kung sino ang investigador abida basi kung maka-interview ta sila naton inisyal lang naton way man problema kung ano ginang mga sekreto da inisyal lang bala para nga mabalaan lang sang tawo kung paano natabo ang pag-hold up bala kay karon haom-haomon tani nga gin-hold up ni siya pero haom-haom lang bala paano sa gin-hold up amo na bala parang balaan ta kay 5 John ang investigador naga sapol pa sila or nagahinunanon sila sa taga Soko Kaki 5 John. Okay. Hindi pa maano gid Kaki 5 John. Makuhaan sang tingog ang kapulisan diri sa Pavia Kaki 5 John. Okay. Kunon tala niya no? Haom-haomon tala ni ang mga pulis subong ara makita naton. Dito kasi na posel. Oo. Okay. Ara subong makita nato ng pulis kagang taga Suko naga-istoryahan na sila nga duha nga si mga yudi kakuro nga yudi patula nila nga daw hindi pagid mabalaan kun ano amo lang nato ni describe. Dali na sige report na daw kay may katawag sa ako na tawag sa phone. Why naman daw miss call lang gali niyo. Kaki 5 John, sa liwat sa moting panamati naton, tiyo man ni ari kada diri sa may barangay Hibaw-an Pavia sa subong mga tinion sa nagdunta diri nga ginaligar. Insidente sa pagpang-hold up. Ang gid-hold up diri isa ka flammable tanker. Okay. Kag may isa ka sakay mo na giding driver diri ka K5 John. Siya lang isang driver wa isa isa sang ano gani panawag sinihon ng helper. Siya lang daw isa ka K5 John. Siya lang isa ka drive. Halin sa samay halin sa samay diin sa Balabag. Yes, halin sa Balabag Pavia. Kag malapit man diri kuntani ang kantuan niya gud niya magarahi. Kuntani ka K5 John. Okay. So pagkatapos pag-abot niya dira sa may area sang Bangga 5, may amo na tani kita lang abi mahaom-haom no. Samtang naga-drive sa salakyan, halin sa Balabag, gin-drive niya salakyan niya pagkadto diri sa may sa Mahibaw-an, pag-abot sa may Bangga 5, gin-balabagan. Dako-dako iya salakyan, ti may umahumon tala ni ano man may nagbalabag sa iya siguro nga nagataya o ano man. Di man ta pwede ka himo-himo gali no himo-himoan ta istorya hindi gali pwede no dapat mabalaan tagid kun anong natabo no ti ano na ato mabalaan ni kay ang mga pulis di bisan isa lang tani da kay investigador da pwede ta maistorya da galing kay intindihan ta man mga masako pa man sila no yes sa kitinguan ta sako sila ari man di sinong hepe daw ang hepe si Police Major Harold Rendura sino Police Major Harold Rendura Kaki 5 John. Rendura? Tiara da sa?
nga makita talang ang iyang deputy sa karon mga amo ni nga mga kwan, mga amo ni nga mabagay kun mga si Dadji de Lima, dara na da si Dadji de Lima subong. Galing hindi na si Dadji de Lima, di subong si Major Dadji de Lima. Hawging kakas na sa may pabiya. Yes, bali si Police Major de Lima ara sa subong siya ang chief sa Provincial Drug Enforcement Unit okay. Di si kung mga white tani kahalin na si Dadji de Lima subong kay istoryahanay na kita. Si Kuya Dadji galing kay subong na ng mga klase ning amo lang na matulok-tulok lang tanay kag pamati ano na bisan isa lang kabilog pulis daw kita sang pwede maistoryada ano man nga sistema ning kay 5 zone kuan sang tingog abi si bebe investigador da naton investigador abi kay isa bisan dali lang gid naton si deputy ani kuan ta kay 5 zone si deputy be sige be si Police Lieutenant Gabriel Mangira. Ari. Okay. Talaga ginapangita siya naton kundi sa god yati makuan ta sang malipot. Nga bisan na gamay-gamay lang information ta kay Sargson Sir, nandito si si Sir Mangira. Kausap ni Okay. Sige kay 5. Sinong kausap ya? Ari, kay 5 zone. Mainit ko pag-usapon ko lang na sila mo. Sabada. Mabalaan ta para mabalaan tabla kung parang at least makapanawagan ta nga mo ning mga suspeko pira sa bilog no lagsa nyo bi kuno abi da pa inano man. Kausap din lang kay 5 zone. May kaistorya pa si Sierra Manguera. May kaistorya pa sa kay 5 zone sa telepono. Sa namin yung mga makuhaan sa naton sa gamay lang nga information. Ang ato na sila nga pamangkuton kung pila kabilog ang nag-hold up. Yes, kay 5 zone. Pila kabilog nag-hold up, pila ka anong ginhimo nila nga ang napadulog nila ang truck. O hindi bla? Yes, kung paano na siya gin-hold up kay 5 zone. Yes. Amo malang na, tatlo lang ka impormasyon anay and the rest, sila na bahala da. Amo malang nga aton nga gustong mabalaan. Amo na sa karon sa kay 5 zone samtang may ginastorya pa si Sir Manguera. Damo tao daw. Ano nga mga tao naman, mga taga din mga tadira malang na. Kalabanan ti mga kapulisan naton. Excuse me, ari man di ang aswat sa Banwasan Pavia. Tapos di ang taga-Soko naton ari padayon pa ang pagproseso diri sa investigasyon sa subong nga mga tinuon no. So karon i-try tabi nga may Soko Anong Soko? Anong ilang kwan nga ginakuha nila sa mga fingerprint o kung ano pa ginada? Okay. Dalagin ko kay 5 zone. Sige. Okay, tinguan naton makakuhaan sang gamay lang information si Police Lieutenant Manguera. Kamo siyang deputy nga station commander sa Pavia Municipal Police Station sa K5 zone. Okay. Base ang mga hold upper araman na sa palibot kaya pulo pamati man. Yabi niya dito tama niya may ilista tapos makadto tato mas short lang ta ka magamal daw kuno abi do taga diri man lang ta. Ayaw niya ito yung company. Ano ba 'yon? Ang pulis natin may mga pag-off ng mga register. Edi ako no bala. Initial lang sir. Okay na sir. Kay 5 zone. Sir, ipasa ko lang din niya. Sa kay 5 zone, Tagalog ni Abi si Sir Manguera. Hindi siya gawa ka intelligence ang kiligay noon. Para malhas kasi ni karon ka Tagalog ni. Kay 5 zone, ari sa linya si Police Lieutenant Gabriel Manguera, ang Deputy Station Commander sa Pavia Municipal Police Station. Sir, sa linya si kay 5 zone Kapulot. Okay. Police Lieutenant Manguera, sir, good evening. Good evening po, sir. Okay po, sir. Pwede po namin malaman kung ano ba talagang nangyari dyan sa itong totoo ba itong hold up incident na nangyari dyan sa barangay Hibawan sa Banwan, bayan ng Pavia, sir? Bale, kanina po is nagkaroon po ng isang robbery hold up dito at about 9:50 p.m. this January 10 dito po sa Irrigation Road, Barangay Pandak, Pavia, Iloilo. Habang po nagdadrive ng isang flammable tanker, dito po ang driver po natin ay tinigilan po siya sa harap po ng kanyang sasakyan ng isang gray na Mitsubishi Mirage sedan.
na ang plate number po is covered ng papers na tumigil po sa harap niya at nagtutok po ng baril at nakakuha at kinolektahan po sila ng 300,000 I see. pesos. Yung green na kulay ng Mirage na Gray po, kulay gray. gray. Itong gray na kulay ng Mirage. Mga ilan po yung sakay doon, sir? Still to be identified pa po kasi ngayon po ay kanina po is nag-backtracking po ay medyo hindi pa po malinaw yung ating yung CCTV footages pero ang base naman po sa sa statement ng ating victim, ng victim natin ay meron pong 3 katao na nagpunta sa kanya. 3 tao yung napunta sa kanya. Yes po. Tapos nakatutok ng baril. Yes po, mga armado po. Anong mga armas ang tinututok na sa biktima, sir? Ang mga maliliit na baril lang naman po, hindi po specifically identified ng victim po natin. Ang biktima, sir, yung driver, wala po ba siyang kasama? Wala po siyang kasama. Isa lang po siya sa sasakyan. Saan po daw siya nanggaling? Bali, magde-deliver po siya pupunta po siya dito sa sa pag-i-standbyan ng truck nila. Actually, super lapit na lang pero talagang dito talaga din sa kadiliman eh. Itong mga almost 300,000 na nakuha sa kanya, ano ba ito binta ng process ng dineliver niyang mga crude oil? Yes po, parang galing po siya sa oil po. Yung mga dineliver niya. So nanggaling siya doon sa area ng ng bayan, sir? Sa Pavia din? Sa Pavia din po, sa Pavia din. So pagkatapos yung pera dala-dala niya galing doon? I see. Yes po. So, nung mangyari ito, yung pagkatapos na ma-hold up at makuha yung pera, saan pumunta yung exit ng ng mga suspect? Dito po pupunta sa may C1 Road na. Sa may C1 Road. Actually, papunta po sila ng city, papunta po ng Iloilo City. Papunta ng Iloilo City. Yes po. Yung language ng mga suspects, sir? Tagalog or Hiligaynon din? Hiligaynon din. Hiligaynon din. Okay. So yun lang muna ang initial investigation. Yun lang po muna ang mabibigyan namin. Okay. Sige po, sir. Salamat po, sir, ha? Sige po. Maraming salamat. Okay, maraming salamat po. Okay. K5 Aaron, salamat po. Oo. John. Ano pa yung mga balita dyan? Oo. Parang nadadayunan na tayo ng Tagalog dito. Okay, K5 Aaron. Yes, K5 John. So mo to galing na tabo inang hindi man pwede galing alang ito lapakon tong Mirage tong nagdulog sa atubang sa iyang salakyan kundi siyempre dulugan niya kilangin, no? Yes, K5 John. Nagpundog siya kay mate siyempre hindi man pwede nga lapakon niya tong Mirage to pero sang nakita nga nag-uyat sang pusil nagtutok tani pinadalagan niya pag hindi bla kaginlasak na lang to. Galing kay kalaway magaling garbasi kung matiruhan sa tuod, no? Kay manti may pusil kuno eh. Yes, basi posible nakulbaan naman ang sakay or ang driver. K5 John gati mo to basi kung na-demoralize kag tiway na nakapadlagan pa sang iyang salakyan or ining tanker K5 John. So ang nag-deliver sa gali sang kwan sang fuel dito sa may Banwa sang Pavia sa may area sang Balabag, then ang iyang nakuha nga proceeds or ang iyang income bilis sang krudo niya amo naging dalaya puli kung tani balik diri sa may barangay Hibawan lapit na kuno ko tani. Yes. But silingon da medyo basi may posibilidad nga ini mga suspect nasundan na sa kadaan siguro no? Nga nabalaan nga may dala sa nga kwarta? May mga posibilidad sa K5 John. Pero hindi pa ka-conclude yun ang kapulisan naton kay so press ka pa. Why galing kwan? Why galing plate number kay may tabon ko nung kwan, may tabon ko nung plate number sang sining gray nga color sang Mirage K5 Aaron? Yes, sa K5 John. Okay. Sige.
So follow up tagalin niliwat ang dugang nga mga investigasyon sa aton nga mga pulis. At least nakakuha kita sa nga initial nga investigation nga mga more or less 300,000 pesos nga balor nga nakuha sa sining driver sang inang flammable tanker sang sining mga suspect nga ginabulubanta. 3 pa lang kabilog ang nagpalapit kuno sa iya kanang taya sang pusel kang magkuha sa iya sining nga kwarta. Iya sa kay Falcon. Okay, sige. Sige kay Falcon ini nga flash report inadulong gid siyang kalwan sa extend foods of naman for men nagpabaskog sa enerhiya ni mister sa paglabing-labing kay misis kag nagapanami man sa blood circulation kag nagapahiluway sa aton korason sa posible mga balatian. Gikan diri sa kag ni kay Fibre SPA Umalay nga palangga gid pumuluyo sa Banwa sa Pototan. Ako naman sa K5 Aaron Repollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Flash Report. K5 News FM Kampiyon Report. At least mga ka-K5 na batian ang ato sining report kay informasyon no, exclusive diri sa K5 News FM Iloilo. Ini may kang tanan sa nagluntad nga hold up dira sa may barangay Hibaw-an sa Banwa sa nga Pavia nga sa diin nakadali ang mga suspect sang 300,000. Grabe na. Gamat-amat na damo ang mga manog hold up. Wala labot ng damo hold upper, damo pagit sa mga kawatan. Way na nahadlok. Nga way nahadlok. Tiway man mong. Way na tupa ni. Way dugay ni. Pila ka daw ni kibot lang ta. Damo-damo naman ni sumbi sa syudad. Mga ka-K5. Ang damo-damo naman hold upper kagkawatan subong mga ka-K5. Yan sa ato sila mga pinalangga nga mga tagpanamateo. Standby kamo kay iban pag mga follow-up mabatian ninyo diri sa K5 News FM Iloilo sa buwas nga adlaw sa kay ka-K5 Ted Auhiro Francia. Huwag kita tiyempo diri sa ato sila nga pagpangalagad. Sa ngalan sa bilog nga pwersa sa K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Alohado Kapurot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Numero 1 na kita. K5 News FM.